registration caravan sang Iloilo City Government ang nagsugod na. Sa Plaza Sangharo nagplastar ang mga personnel sang Iloilo City Hall para sa vaccine registration. Una nga nagparehistro amo ang 66 anyos nga si Dionisio. Wala ini nagpangduha-duha bangod para sa iya importante ang bakuna sa away kontra COVID-19. Gindayaw man sini ang lihok sang lokal nga panguluhan nga dalon sa mga satellite area ang pagparehistro. Kay gusto ko mabakunahan mo. Bisan subong gani, kung bakunahan ko nila, sugod ko ya. May pre-registration man sa barangay o kung sa kwanti, kung kaisa, busy man kami di sa obra namon, hindi ka kakadto, mas nami ang gani nga. Ari na gani ka mo, kundi una-una gid ko ya na rehistro. Nagparehistro man ang nagatrabaho sa call center nga si Ronel. Para sa iya, bisan diin lang ang mauna nga bakuna, ang importante, may proteksyon siya batok sa virus. Hindi lang naman po para sa atin to or para sa sarili natin at para sa pamilya. Para na rin din naman to para sa lahat. Kasi para maging safe tayo lahat dito. Kasi pag every time na umaalis tayo, hindi naman natin nakikita yung virus o yung coronavirus. Kaya mas mabuti na or mas mainam na magpabakuna na lang tayo para mas safe na lahat ng tao. Para sa akin, mas mabuti na rin na dinala nila dito sa city government kasi para mas maraming tao ang mahikayat o mas lalo silang ma-encourage na magpabakuna na lang. Isa ang haro sa mga satellite area para sa vaccine registration. Pagapadulungan man ang Molo kag city proper area. Magluwas sa satellite registration, bukas man ang vaccine registration sa duha ka mga malls sa Iloilo City, ang Festive Mall sa Mandurriao kag Robinson's Place sa city proper. Sa mga magaperehistro, magdala lang sang valid ID sa diin nakapagkit ang address sang residente samtang company ID naman nga may business address sa Iloilo City para sa mga may trabaho. Dapat man may active email address bangod diri igapadala ang QR code nga kinahanglan para sa vaccination. Bukas ang registration sa mga mall halin alas 10 sa aga, tubtob alas 6 sa gabi, Lunes tubtob Biyernes. Nagapanawagan naman si Mayor Jerry Treñas nga suportahan ang vaccination program sang syudad. Nagapanawagan gid ko sa aton tanan nga pumuluyo nga palihugid nga maparehistro kamo kay panawgon kamo kung ready na ang aton nga mga vaccines, no? Sinila nga si Mana, may 4,000 ka mga vaccine ang nag-abot. 1,000 ka dose igabakuna sa mga medical frontliner, kagang duga nga 1,000 tungaon sa senior citizens kag below 60 years old nga immunocompromised. Sa sinapol sang alkalde, kaupod ang FDA, DOH kag iban pa nga ahensya sang gobyerno, pagapahanugutan na ang pagusar sang AstraZeneca. So ang aton nga schedule nga maabot ang AstraZeneca July. It's a matter only of 3 months. Kay April na ta, April, May, June, tapos July na. We have a total of 600,000 nga orders sa AstraZeneca para na tanan sa aton pumuluyo. Aside sa AstraZeneca nga binakalta, may araman ang gobyerno nga binakal nga Moderna, I think 13 million nga masugod man abot sa June or July, no? So malabot ginadi sa aton bisan pila lang kabilog. And in the meantime sige man abot sang Sinovac, sige man ang aton nga pag-immunize. Sa subong ginapatapos na ang listahan sa mga senior citizen nga amo ang unahon bakuna sa tion mag-abot na ang dugang nga mga vaccine. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. 15 ka mga kanding ginpanagtag sa 5 ka mga barangay sa syudad sang Iloilo. Lubos sang kalipay nga nabatsyagan nanday James Ahero sang Barangay Hibaw-an Norte, Mandurriao, kag Edita Castillo sang Barangay Kalahunan, Mandurriao sang sila ang makabaton sang kanding gikan sa Iloilo City Agriculturist Office sa bulig sang Department of Agriculture. Sanday James kag Edita, lunsay mga miyembro man sang Iloilo City-wide Farmers Association. Nalipay ko kay ako ang napilian nga isa ka benepisyo sang kanding Ti dako gina nga bulig sa amon nga mangunguma sa dire sa Iloilo City. Para naman kay Edita,
Dako nga bagay ang makabaton sang kanding bangod para sa iya makabulig ini sa palangwian sang ila barangay. Importante gid kay aside nga may ginaubra kita sa uma, in kaso kung mag-ayo na ang tubo sang aton nga ginasagod nga kanding, makabulig gid bisan sa gatas lang niya, makabulig na sa mga kabataan da. 15 ka mga kanding ang ginpanagtag sa 5 ka mga barangay sa syudad sang Iloilo. Ini among Barangay Hibaw-an Norte, Barangay Hibaw-an Sur, kag Barangay Kalahunan sa Mandurriao. Kag sa distrito sang Haro, ang Barangay Bituon kag Barangay Kamalig naman ang nakabaton. Tagsa ka mga benepisyaryo ang nakaangkon sang 3 ka kanding. Ang sources ng kanding naton, ang Department of Agriculture Region 6. Salamat kay Regional Director Ricoter for accommodating us on this. Nangayo kita sa kanding kay we feel nga makadugang na siya no sang food sources naton sa friends sa mga palibot naton ng mga barangay. This was encouraged by our Mayor Jerry Treñas. 3 na siya no. Isa ka bak akong laki nga kanding kag 2 ka doe. May mga validators nga nagkadto sa mga nasambit nga barangay, kag isa sa kriteria sa pagpili sa mga benepisyaryo. Dapat lehitimo kag aktibo nga miyembro sang registry system for basic sector in agriculture. Sa Subong, I think may mga pililion lang na barangay na beneficiaries ini. So, they have been validated. Na-validate naman siya sa so probably there will be more para nga mapadamo-damo kapag mapadasig tang pagpadamo la. Para kay Mayor Jerry Treñas, food security para sa syudad ang isa ka rason sa pagpanagtag sang sini nga mga kasapatan. Ang ato ning ginoobratanan is really food security, no? We should all understand that during this pandemic, damo gid ang nawadaan trabaho. Amo na we are helping our people in the barangay learn how to feed themselves, no? By vegetables, garden, by the goat dispersal, by the chicken dispersal. Dugang naman sang alkalde, nga ini ang magapangayo man sa mga similya sang tilapia kag pantat sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, agud di panagtag sa mga kwalipikado nga mga barangay. Sa Subong, padayon man ang pagpanami sang Urban Soil Culture Workstation sa Takas Nursery sa Haro. Damo da mga plano ang aton nga city agriculturist o food sa DA. May ara na da silang greenhouse para sa hydroponics. Ginamin sina mga tanom nga ginapadako sa tubig. May ara man nga lugar para sa drip irrigation, no? So I think give it a time, siguro 1 month from now, matapos na tanan nga ginaobra sa DA dira para makabulig man kita sa aton nga pumuluyo sa barangay, labi na gid subong kapigado gid sang pangabuhi. Ang Takas Nursery ang magaserbe training center para sa mga luyag magtuon o kundugangan ang ila ihibalo tuhoy sa pagpanguma. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Mga pamatanon, ginpakigbahay ng istorya sa likod sang kadalagan sa pagpasakop sa online dance sports competition. Mapagsik kag puno sang enerhiya ang mga kabataan nga ini samtang ginapakita ang ila abilidad sa patag sang dance sports. Sila ang Iloilo Dance Sports Team nga nagpasakop sa pinakauna nga Diamond Online Dance Sports Competition. Ginpatigayon ang kompetisyon sang Abril 11 pinaagi sa Zoom. Ginpakigbahin naman sa mga pamatanon ng ila mga nangin inspirasyon sa pagpasakop sa dance sport. As a competitor, mabudlay ang pag-travel alone kag pag-commute pakadto sa amon practice venue, which is malayo sa akon balay, kag kapin pa pandemya subong. We really need to be extra careful and follow the health protocols sang gobyerno. Kay taman pa ka-risky ang pagwa subong nga pandemya. As a student, our training is not that easy because we also have our modules waiting and waving to be done. Even though we don't have enough time to practice our dance, as if aton ini ginasalig ka gina-offer sa Ginoo, wala gid sang imposible.
Mandamo gid sang ginsuporta ang city government, labi na gid ang aton pinalangga nga Mayor Jerry Treñas sa paghana sa amon para mapakita namon kag ma-share ang amon talento. Sa amon kanyo, sa training kag sa mga kinahanglanon namon para sa mga contest nga amon pag-aintrahan. Tuman man ang pagpasalamat sa mga pamatanon nga nagpasakop. Una-una, kapasalamat gid ako ay God, sa akong family, sa friends, sa ila pagsuporta sa akon, halin sang una hasta subok. Pasalamat man ako sa akon Kuya JP sa pag-motivate sa akon to continue my love and passion for dancing, and kay Sir Nero Galit. Thank you gid sir sa pag-help sa akon during rehearsals, sa pag-critic sa akon. Sa tanan nga nagsuporta, madamo gid nga salamat. I love you all. Kahit ito ay nasa gitna ng pandemya, ay sinusuportahan niyo pa rin kami. Thank you po. Ginpanginbulahan naman sang alkalde ang Iloilo Dance Sports Team bangod sang kadalagan nga ila gindala para sa syudad. Nagakalipay gid ko kay nakita nato ng mga kabataan diri sa syudad no, abilidadan gid no, and I would like to congratulate you for winning this online dance sport competition. Know that the city government and Iloilo City is very proud of you. Sa tupaman, suportado na ni Mayor Jerry Treñas ang mga programa nga nagapakita sang abilidad kag talento sa mga pamatanon lakip na diri ang dance sports. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.